325 kakubos nga mga nguma sa Santa Barbara ang nakatrabaho para sa Cash for Work program ni Presidente Benigno Simeon Nonoy Aquino pinaagi sa Department of Social Welfare and Development. Ini nag-umpisa sa Hunyo 17, 2011. Suno kay Municipal Social Welfare and Development Officer Lani Somsyo, kapin sa 832,975 pesos ang balor nga inugsweldo sa mga mangunguma nga gintagaan sang obra sa sulod sa 11 diyas kag mayara sang bayad nga 233 pesos kada adlaw. Dugang paning Municipal Agriculture Officer Waling-Waling Tiranya, mainadlaw nga ginbahin para sa paghana sila sa food production, maayo nga pamaagi sa pagtanom, tree planting kag reforestation. Ang Santa Barbara Municipal Agriculture Office ang naghatagman sang libre nga mga vegetable seedlings para sa backyard gardening. Ang pag-ubra nga ginadumala sa Municipal Engineering Office sa pagpanguna ni Engineer Noel Haspe amo ang paglimpyo sang kanal kag drainage sa poblasyon. Ini nga tikang ang isa man sa kabahin sang disaster mitigation sa pagtapna sang baha kag paglimpyo sang palibot, eliminagid ang mga stagnant water nga pwede maistaran sa mga lamok nga mahimo nagadala sang dengue virus. Main ginaman nga purpose ang rehab kang drainage system. Drainage system kang bilog nga poblasyon. So ang obrahan da excavation kag dredging kag kanal kag identify kung dili mga RC pipes na kinahanglan nga ibulan kag ipakasan kag i-declog. Ang Social Protection and Safety Net for the Vulnerable and Poor nga isa sa priority agenda ni Pinoy ang nakahatag sang trabaho sa 325 indigent farmers nga makabulig sang dako sa gasto sa ila pagpananom.